Pwede mag-swimming, pwede mag-bird watching, pwede maka-food trip, kag pwede mag-fishing. Ay na. Oh, ara digid! Ini ang katuanta sa sini nga episode. Nagapangita ka mo sa lugar nga makapahunay-hunay, especially kung weekend. Ang hindi tamaan kalayo pero maka-enjoy ang kabataan, pati na ang mga ginikanan. Ang barato lang kag swak sa inyo nga budget. Ari, may kantuan ta nga isa ka resort sa South. Mga isa ka oras nga drive or less halin sa Bacolod City, lapit lang sa higad sang highway sa may barangay Tibsok sa Banwa sang San Enrique, makitaan ang Cali Resort. Kung halin ka sa Bacolod sa boundary lang dampi sang San Enrique kag Pontevedra, makita ang Cali Resort. May aras ang signage sa higad sang dalan, as in a few meters away lang sa highway, ara na ang gate sang Cali. Una mo nga malabyan ang punong sang bangros. Sa kilid lang mismo sang punong, may mga dalago nga cottages. Sa tunga sang puno nga nagaserbi man nga fishing lagoon, may malapad-lapad nga area para sa mas madamo nga mga guests. May duha ka mga pool nga makahatag sang kalingawan sa kids. Sa poolside, may mga cottages man. Sa likod sang pool area, may pathway sa tunga sang mangroves. Nagahatag ini sang kalinong, katawhay kag mabugnaw nga dapya sang hangin. Sa unahan, may area for bird watching pero under renovation anay para mas mapabakod ang area. Makita mo na diri ang higad sang baybay kag kun swertehon ka na nari-sari nga mga pispis man ang makitaan diri. Kag miyara man sila sa grilling area, pwede makasugba-sugba kag take note, wala sang corkage fee kung magdala sang inyo kaugalingon nga mga pagkaon. Or you can have our grilling station also. Grilling station? Yes. Okay, most of the time, pag resort setting, they always want sugba. The grill gate. Oh, Yes, may we sakit do isa. have grilling stations for that. Magdala ko outside food, pwede? Pwede, we don't have corkage. Gani si ma'am nga may upod nga mga students para sa ilang swimming class, damo balon nga baboy kag bangros nga sulog baho, no? Sa swimming sa Mena, sa PE nila swimming dala na ng outing. PE class, diri sila ka swimming. Oo. Ah, okay. Dala outing na lang. Oo. Sa isang last naman. Pag Schools Festival, ang ila din nag-add, outing na lang namon. Dapat ka ba bro? Grabe tayo sa bagay. Palaway-laway si ma'am ba? Sige lang, ma'am. Makatilawin ko dugay-dugay sinugbaman nga bangros. Samtang nag-swimming ang kids, pwede naman nga ang mga parents or mga titos, pwede maka-fishing. Ang ini nga fishing lagoon, may mga bangros. May sign na nga makatilawin ko bangros dugay-dugay daw. Pwede mag-request para maka-fishing o kung pwede man makadalas ang inyong kaugalingon nga fishing rod. Pagbagting sang haligi, nagaginuwa na ang mga bangros. Uy, payo pa mga bangros. Wala nagapabungol-bungol kung tawag ko. Ano mo? Linsang pagsubo nila kung na nagsasama mo. May dalunggan kilang isda, wala akong kabalo yan. Kag pila lang ka minutos, may nahulik na kuya nga bangros. Ara digid! Isa pagidbi, daw na dimat ko diyaw. Ano? Last Nadimat. Aragoy, 5 minutes lang, may isa pagid liwat ka bangros. Laway-laway ko ito lagi, nasa ginasog ba?
Kinuhon ang bangros kay hindi niya free ha. Wala tayo sa baybayo kung sa suba, bayaran mo ang ginbunit mo. Bisudaan na kami panyaga. Pwede mo ini mapasugba sa may Sabor Sugba. Ang restaurant sa sulod mismo sang resort. Halos tanan nga klase sang sinugba, may ari diri sila. Halin sa inasal nga manok, pork barbecue, kag syempre may bangros. Ang special sir, tanan yung special sa kung promo, tanan mo na nga meals sir is only rice kina sila tanan. Only rice, tanan. Every meal lang tanan nga meals. Tanan nga meals. Yes sir. So kapag dine ilan na sir, Okay. every Di man meals pwede na. take out mo, only rice mo. Kasi mga bangus kami sir nga wise sa may menu. Oo. May mga ari kami di sa may spare ribs, may sisig, may lumpiang Shanghai. Ay, Yes, okay. May mga show, may mga kami sir. But basically, all sugba. Yes sir. Also Sugba bawal tanan. kami sa mga sabaw or iban nga mga short orders pa. So, kumbaga, kita sa beach ang Yes. dating. Sugbahanay, gidya. Subahan na yun sir. Wala gi ko nagsala daw kay na nagalaway-laway lang ko sa bangros ni ma'am. Subong baysud ako nga bangros. Peska-peskahin rin niya sa pan to table. Kung trip nyo naman mag-overnight, may man sa mga kwarto for overnight 3. May good for 2, may good for 4, kag soon, may barkada rooms na. Air-conditioned ang kada room, nga may banyo man yung kada isa. Room rate starts at 1,200 per night, depende sa kadakuon. Ang entrance plus swimming sa adult is 100 pesos kag 50 pesos naman sa kids. Kung birthday mo or birth month mo, libre ang imong entrance. Pero dapat may upod kang at least 5 katawo. Kag soon, may buting na diri sa ilang nga fishing lagoon. Ayan naman nga renta sa ilang mga cottages, may consumable diri nga parte sang imong ginabayad sa pag-rent sang imong nga cottage. Our cottages already have consumable food and drinks. So for example, our cottage is 1,900. That's the current rate right now. It includes 1,000 worth of food and drinks. Sa 1.9 mo, May food 1,000 and drinks food ka na. Yes, may food and drinks ka na from our restaurant. So kung ang ginapangita mo ambiance ang baybay, malino nga palibot, kag matawhay, kag syempre malapit lang ang lugar. Itry lagawan ang Cali Resort sa San Enrique. Padayon kita sa pagpanglugayawon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Romeng.